Pagpasaka samplete sa mga motorbangka nga nagabiyahe Iloilo, Guimaras vice versa, palaligban sa mga pasahero. Guimaras LGU magapakig-angot sa operator sa mga sakayan nga panubuan ang pamasahe. Marina 6 nagpahayag nga hindi kontroladong pletes ang mga sakayan. Si John Sala, nakatutok. Magluwas sa Hool tugas ang limitado nga sakayan pakadto kaghalin sa isla sa Guimaras, isa sa mga palaligban subong sa mga pasahero among pagsaka sang plete. Halin sa 15 tub 20 pesos nga plete sang una nangin 30 tub 40 pesos sa pagsugod sang pandemya bangod limitado lang ang mapasakay nga pasahero. Subong nagsaka pa ang plete sa 50 pesos. Suno kay siya rin hindi inituman nga mag-apekto sa mga tumalagsahon lang nga nagatabo kaangay niya. Apang para sa mga adlaw-adlaw nga nagatrabaho kag nagabalik-balik sa syudad, dugang ini nga gastos. Good lagi man sir. Pero ti wala naman galing yung iban nga masakyan sir, ti wala naman gid sila choice. Para naman kay Kenneth, dugang ini nga palasaanon para sa mga Guimaras noon. Ayo sini hindi kun tani paggulpiho ng pagsaka sang plete. Tani ginamat-amatan anay ina siya. Kay makita man naton 50 pesos is big amount na considering nga aga kaghapon nga balikan. How much more ang mga nagapamaligya? Suno sa Maritime Industry Authority 6, wala sila sang kontrol sa plete subong sa mga modernized nga sakayan. Apang kung may magpalabot sa ila sang hinyo o kung ang LGU mismong maghinyo sa mga operators, posible nga mapanubo pa ini. Medyo mataas yung maintenance ng ng mga piscina sa kapatid lang. But let's say kung may makakarating sa amin or maybe the LGU can ask the operators, tulong kami na ipambisi sila kung kaya nilang ibaba yung kita will update. Bukas man ang Guimaras LGU sa suhestyon sang Marina 6. We will be making the necessary representation should Marina require us to do so. Nagpahayag naman si Gandong nga respetuhon sa Guimaras Provincial Government ang desisyon sang Central Office ng Maritime Industry Authority o kon Marina nga i-deny ang hinyo nga extend ang Certificate of Public Convenience and Necessity o kon CPCN sa mga wooden hull nga motorbangka nga nagabiyahe Iloilo Guimaras vice versa. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.